Hepatitis. Permi mabatian nga masakit pero ano gid ba lang nga hepatitis? Ang hepa meaning liver o kunatay. Ang titis naman naga-inflame o kung nagahubag. In short, nagahubag ang atay. May nagkalanlain nga klase sa hepatitis nga common sa Pilipinas. May viral o kung tugas ang virus kag may epekto sang bulong. Viral, one is viral hepatitis, no? Caused virus. Drug-induced hepatitis, no? Autoimmune hepatitis, although rare ang mga autoimmune hepatitis, no? For viral hepatitis, we have viral hepatitis A, we have viral hepatitis B, we have C, and also D, no? And actually, damo pa iba nga viral hepatitis, no? But these are the common viral hepatitis, no? For drug-induced, some are the drugs that we use. And commonly, because we are an Orient country, so we believe in herbal treatment. Well, some of the herbal treatment are good, but some may harm the liver, no? So we call it drug-induced liver injury, no? Or drug-induced hepatitis, no? Ang ginatake nga bulong nga wala ginareseta sa aton sang doktor, pwede makaapekto sa aton nga liver. Ang doktor lang ang nagareseta sa imo sang imo tumaron nga bulong para masiguro nga hindi maapektuhan ang imo nga atay. Ang hepatitis A, maayo lang siya nga siya lang bisan wala sang treatment. Masami nagakakuha ini sa banyo. Diri nagasulod ang importansya sang pagpanghinaw sang kamot. Common nga transmission would be sa banyo. No, kung wala kita kapanghugas, before and after use ang banyo, no, dagi ng common nga transmission for viral hepatitis A. So kung sa mga langaw, makadto sa food, or sa contaminated hands, makadto sa food, so amo nang common nga transmission sa A. Maayo lang ini in less than 6 months. Ang hepatitis B naman, ang problema sa sining klase sang hepatitis kay pwede ini mag-chronic, meaning pwede siya mangin pang lifetime. Kung mag-chronic, lifetime, so ang paghubag sang atay, permi. So diri ni gasulod ang cirrhosis of the liver, diri ni gasulod ang liver cancer. So, amo niyang delikado sa hepatitis B, no? Cirrhosis of the liver is liver cancer, no? Cirrhosis of the liver, meaning because of the constant inflammation sa atay, ang wound healing is mag-develop siya fibrosis, scarring. So, that's the layman's term of cirrhosis, scarring of the liver. Now, kung may scarring of the liver na mag-develop liver cancer. So, liver cirrhosis is not equivalent to liver cancer or vice versa, no? But liver cirrhosis is the major risk factor for liver cancer. So, going back, no? So, amo na siyang hepatitis B. So, importante sa hepatitis B is vaccination, no? But thinking we have vaccine ready for yes, no? So, ang transmission sa hepatitis B, sa nahambal ta kagina sa hepatitis A, oral fecal, no? Or fecal oral. Ang sa hepatitis B naman is bloodborne. So meaning sa dugo, no? Ang pinaka-common gid diri sa Pilipinas would be ang mother to child transmission. Hindi mapasa sang nanay sa anak ang ini nga klase sa balatian. Ara ini sa sistema sang nanay kag pwede niya malatnan ang iya nga baby. Dili na nagasulod ang importansya naman sa mga nagabuso nga magpakonsulta para mahibaluan kung may hepatitis B para si baby gilayon mabakunahan pagkabunag sa iya. Isa ini kalayi nga ang baby dapat mabakunahan within 24 hours kontra Hepa B. Wala cure ang hepatitis B pero pwede malikawan pinaagi sa pagbakuna. Ang hepatitis C ang makuha man pinaagi sa dugo, chronic man ini. Malawig kag pwede magresulta sa cirrhosis of the liver o kon liver cancer.
contaminated needles o kung mga dagom nga nagamit na sang isa ka nagpositibo sa Hepa B or C sarang makalaton sa isa pagid ka persona. Actually, in the Philippines, the most common mode of transmission sa hepatitis C is IV drug use, no? So that's another one, no? So you cannot transmit hepatitis B and hepatitis C through food, no? Hindi yan. No, kay bloodborne siya mong. So through hugging, kung mag-kiss abi sa imong apo o bata, hindi na yan. No? So hindi na siya. That's a common misconception, no? Ang hepatitis B and C can be transmitted through food, through hugging, or magkumusta. So hindi, no? So no need to separate the utensils for hepatitis B and hepatitis C, no? Sexually transmitted man ang Hepa B kag Hepa C. Ang pakighilawas, ilabi na kung may multiple partners, sarang makapanglaton. Ang hepatitis D naman ang ginatawag, ang makuha man sa mahigko nga panggawi. Common ini sa iban nga mga pungsod, parehas na lamang sang India. Ining apatanan ka mga klase sang hepatitis, ang A, B, C kag D, ang common nga simptoma usually ang pagyelo sang mata sang pasyente. All of this, hepatitis A, B, C, and D, no? Ang simptoma, usually, may ginagawa kita nga prodrome, meaning days before magyelo ang mata sang patient, nagapalang luya ang patient, may hilanat, wala na magkaon, nagasuka-suka. Then after that, ma-yellow ang patient, no? Then after that, ma-die down ang yellow sa patient, no? So mabalik ang ganas ang patient. So acute. So we're talking of acute, no? But as I've said, no, some of the viral hepatitis naga-chronic like B and C, no? So ini sila nga mga pasyente pwede na naman mag-yellow in the future kaya ma-reactivate, ma-flare ilang hepatitis B, no? But when matula ang yellow, it means na-cure ka na. That's a palatandaan nga na ayaw ka na. Mga nag-subside, yes, no? Especially for hepatitis A, no? Yes. Since it is a self-limiting disease. Oo. So tests that usually usually makita na naman yung mga pasyente yellow ng matay nila eh. So nag-check kami ALT or SGPT, no? Para ma-check kung taas. Kasi as previously mentioned, hepatitis, itis, meaning inflamed ang liver. So taas gina usually ilang SGPT or ALT, no? Usually hundreds or even thousands, no? Tapos, of course, we want to know the liver function, no? So kapag-check kami bilirubins, no? Protime, albumin, so liver function naman siya. And also we want to rule out other causes, no? Eh pwede ka man mag-yellow kung may bato sa abdo, so ultrasound man kami, no? So that's why ultrasound It's not directed to hepatitis A or B or C, but it's more of ruling out other possibilities, no? Sa Riverside Medical Center Laboratory, available ang mga test para mahibaluan kung may diferensya ang liver. Ang mga test ka specific for hepatitis ang available man sa Riverside. Ang liver ultrasound ang gina-perform man sa Riverside. Sa kaso sa hepatitis B, nga mong pinaka-common nga hepa, hindi tanan nga pasyente nagakinahanglan sa treatment. 30% sa mga pasyente mahimo mag-develop sa liver cirrhosis kag liver cancer. Ang mga ini nga mga high-risk nga pasyente amo ang gina-recommend for treatment. Wala pagid sang cure for Hepa B. Sa Hepa C naman, mayara na sang cure, oral kag 3 months lang. Advice ni Doc para makalikaw sa mga viral hepatitis, may bakuna na. Kag gina-recommend ang kabataan nga magpabakuna kontra hepatitis A kag hepatitis B. Ang matinlo nga panggawi ang dako man nga bagay para hindi makakuha sa sining nga sahi sa balatian. Ang paghugas ang kamot isa ka simple lang nga bagay pero dako ini nga bulig para sa aton. Ang pagpakonsulta sa doktor samtang temprano pa, dako nga bagay para hindi malatnan sang isa ka nanay ang iya nga baby. For more inquiries sa mga test sa liver kag hepatitis, magtawag lang sa number sa inyong screen.